Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kaag subong mabatian naman kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kaag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Masobra sa isa ka bulan na ginapangayo sa VMC para madula ang bahong sa Victoria City. Mawar, isa naliwat ka Super Typhoon, Chicken Inasal Festival sa Bacolod, madayon. Mga public schools sa San Carlos, ginimo modular learning bangod sang pagsaka sang kaso sa sore eyes. 3 kasalakyan, 7 ka motorsiklo, ginsaruso sang SUV sa Bacolod City. Kag sa good vibes, AI-powered nga basurahan, ginhimo sa mga CSAB student. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Mawar, isa na naman liwat ka Super Typhoon, pero 3-day Bacolod Chicken Inasala Festival ang madayon sa weekend. Isa ka send-off ceremony ang ginpatigayon sa Bacolod City Police Office para sa 600 ka mga security personnel na lakip diri mga kapulisan katapos ang Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, Bacolod Traffic Authority Office kag DRRMO nga magabulig sa pagpasiguro sang peace and order para sa Bacolod Chicken Inasal Festival sa Mayo 26 tubto 28. Sino kay Jason Villarosa, ang pamuno sang Committee on Tourism sang Konseho, kabahin lamang ini sa mga pagpanghanda para sa 3-day festival bisan pa ginapaabot ang pagsulod sang Super Typhoon. Plastado naman ang mga canopy kag stage nga gamiton sa the Upper East, North Capitol Road kag Manukan Country nga kabahin sa mga festival site. Sandig sa pag-asa, ang bagyo nga may international name nga Mawar ang yara sa 2,065 kilometers east of southeastern Luzon. Kainaliwat ini nga gin-categorize bilang isa ka super typhoon bangod nagbaskog na naman. Pagatawgon ini nga Bagyo Betty kung makasulod na sa Philippine Area of Responsibility sa Biyernes ang gabi o kung Sabado sang aga. Ginsiling ni DRRM Officer Dr. Ana Maria Laarni Pornan nga bisan yara sa low-risk area ang Bacolod, ginahanda na sa mga kabarangayan ang mga rescue vehicle, evacuation center kag relief assistance para sa posible maapektuhan sang super typhoon. Na if ever nga magbundak kitang ulan, if ever gid maglain gilang tsimpo, may ara kita alternative plans with regards to the said event, no? So may ara na kita sang plan B with the beer tasting naton and inasal tasting for the VVIPs. It will be located if ever mag-ulan gid sa Stonehill Hotels, no? So we hope and pray, no, for this 3-day event na maging successful ini, not only for the city of Bacolod but of course sa aton na mga ginagmay nga mga negosyante nga maintra sa ini nga Inasal Festival. Sa number 9, National Council on Disability Affairs ang nagahingyo sa karon sang datos sa mga LGU sa kadamuon sa mga person with disability sa ilatag sa mga lugar. Sunod sa kay Juniro Fradejas, ang Executive Director sa National Council on Disability, kinahanglan ng datos agud tumapatod ang budget para sa ginaduso nga hagna nga magahatag sang 2,000 pesos monthly pension sa mga indigent nga PWD. Sunod sa kay Fradejas, sa Bacolod City kag Negros Occidental may 10,000 ka mga PWD pero luyag nila mapatod ko ang kadamuon sa mga kabataan diri kasubong man ang mga bedridden. Ang Disability Support Fund Act ang gin-sponsor ni Senador Amy Marcos kag ginaduso sini ang 2,000 pesos nga monthly stipend sa kada PWD nga yara sa indigent nga pamilya. Ilakip na sa social protection kag discounts nga ginahatag sa among nga sektor. Samtang parayo naman nila nga ginaduso ang compliance sa mga establishmento nga naghatag sang ligwa kag suporta sa mga PWD paagi kasubong sa mga ramps kag diskwento. Ngayong hinahanap kasi po alam naman natin na law can be implemented only if there's a particular budget. So, kung 1,400,000, medyo mahirapan po yung pagsosok ng budget. So, we are first focusing on indigents, PWDs.
Kasi po sila po yung wala pong source of support or income. So second po, yung part of those po yung children. So in particular po, sinabi din po ni Secretary Amy Marcos na to give priority sa mga bedridden and children. Sa number 8, Schools Division of San Carlos ang nagmando sa pag-shift sa nga klase gikan sa face-to-face padulong sa modular kasunod sa pagsaka sang kaso sang sore eyes. Sumugod Mayo 20, ginmando ang pag-shift sa modular classes kag maga-resume ang face-to-face classes sa June 1. May 65 tanan ka public schools, Humalin Elementary, High School kag SPED sa idalom sang San Carlos Division. Suno kay Dr. Evangeline Abana Froilan, ang medical officer sang division sa ilang nga datos as of May 25, 2:30 sang hapon, may 1,547 ka sore eyes cases sa mga kabataan. Ang na-record kag napulo naman ka personal sa division. Bangod nga badasig ang paglatnanay, ginpakamaayo nga mag-shift anay sa modular kag makapatigayon man sang disinfection sa mga eskwelahan. Ginapatuman naman sa City Health Office ang information dissemination na gud tumalikawan pagid ang paglapta sang sore eyes. Suno kay Dr. Abana Froilan, may assessment pa man nga patigayunon antes magbalik ang face-to-face classes sa Hunyo. Sa number 7, mga gikumpiskar ng mga muffler sa Talisay City ginpalapakan sa truck. 119 ka mga gikumpiskar ng mga open pipe motorcycle muffler sa syudad sa Talisay ang ginguba sang Martes paagi sa pagpalapak sa excavator truck. Ginpatigayon ang pagpalapak sa mga confiscated muffler sa Barangay Zone 12 sa pagpanguna sa syudad upod sa Talisay PNP. Ini nga mga mufflers ang gitpang-confiscate gikan sa mga motorsiklo nga nagalabay sa syudad bangod sang tuman kagahod. Ginadumili sa Talisay City ang pag-usar sa mga modified pipes agud malikawan ang noise pollution. Sa number 6, 7 ka mga motor kag 3 ka mga salakyan ang ginpangbungguan sang SUV sa Dalan Araneta sa Bacolod kagabi. Duha ka persona ang pilason lakip ng driver sa Montero Sport matapos makbunggo sa nagapark nga motorsiklo kag salakyan kagabi sa dalom sa nga flyover sa Dalan Araneta sa Bacolod. Suno sa PNP, una nga nabungguan sa Montero Sport nga ginamaneho ni Bomric Panabe ang isa ka motor. Pilason ang driver nga si Renz Laconce. Wala niya ininatalupangdan suno sa pulis. Nagdiretso pa siya dalagan kag sang pagpanaog gikan sa flyover sa Barangay Singkang Airport didto kag iya na nabungguan ang nagapark nga 3 ka salakyan kag 6 ka motorsiklo sa kilid sa dalan. Napiyongan suno sa pulis ang driver dala sang katuyo. Ginabulong siya karon sa ospital. Sa number 5, isa ka lalaki gintiro patay bangod sang inaway sa panahor. Patay 40 anyos nga si Edgar Plomo matapos inigintiro sang kahapon sa barangay Nataban sa syudad sa San Carlos. Suno sa PNP, gikan sa pista si Plomo sang siyang banggaan ng sospek nga si Albert Barotag. Kagintiro sa makapila ka beses nga nagresulta sa iya kamatayon. Damlag pa, nag-away ang duha suno sa pulis sa kung sino ang magadumala sang panahor sa pista nga wala man badayon bangod sa wala gintugutan. Parayon ang pagpangita sang PNP sa sospek. Sa number 4, perya sa barangay, wala na dayon bangod sang pagpauntat sang pag-issue sang special permit. Nakapwesto ang mga stall sang peryahan sa Dalan Gatuslao sa Barangay 4 pero nagdesisyon si punong barangay Antonio Ong 5 nga i-cancel na lang ang perya bangod wala man nagpirma ang pamunuan sa Bacolod City Police Office sa ila permit application. Damlag pa ginanunsyo ni Mayor Albi Benitez ang moratorium sa issuance ng special permit sa perya kag pabulang sa mga kabarangayan.
pending sang review nga ginihinyo ni BCPO Officer in Charge Colonel Noel Alinio. Gani ginpagkamaayo na lang ni Ong 5 nga ipaiway ang tradisyonal nga pagpatigayon sa perya sa Barangay Fiesta. Inibisan pa man nagapanindugan ang katapos ng konseho nga legal ang perya kag pabulang sa mga okasyon sang barangay. Sa sesyon sang konseho nagpagwa sang resolution si Councilor Al Victor Espino, pamuno sang Committee on Laws and Ordinances nga standing sa City Ordinance 506, may otoridad ang konseho sa pag-issue sang permit sa pabulang sa mga barangay fiesta o kung charter celebration. Kung may kolera, dapat ilubong ang baboy. Di ko na i-disinfect ang lugar. Okay. How about sa checkpoints? Dapat may provincial veterinary man na may permit to transport. Attorney, ano specific ng mga vehicles ang dapat nila parahan o kung papunduhon? Ang tiyaton na lang hindi nakabalo kung may any vehicles ang kikiti. Hindi pa nakabalo kung hindi niliputang ang baboy mo. Sa number 3, sa Bacolod City, duha ka mga inspection teams ang gitukod para magpabaskol ang monitoring kontra ASF kag hog cholera. Random checkpoints ang ipatuman sa anti-ASF task force sa mga kabarangayan sa Bacolod. Gani isang kahapon, naging sapul ng task force sa mga opisyales sa barangay agud mapabaskog pa ang monitoring kontra African swine fever kag hog cholera. Sunod sa kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., may duha ka mga 10-man team nga italana sa random checkpoints. Ini magluwa sa border checkpoint nga nagapabilin sa Bredco kag Banago Port. Ang monitoring team ang magabulig man upod sa Task Force Botagoy. Agud pa siguro nga gikan sa slaughterhouse ang mga baboy nga nagalapot sa mga merkado. Nagapabilin man nga ASF-free ang Negros Occidental kag Bacolod City, pero ginabalay na sang syudad ang mga tikang sa pagpatuman sang quarantine sa mga barangay nga matulupangdan may kasubong nga mga swine diseases. Kung may kolera, dapat ilubong ang baboy. Di ko na i-disinfect ang lugar. Okay. How about sa checkpoints? Dapat may provincial veterinary man na may permit to transport. Attorney, ano specific ng mga vehicles ang dapat nila parahan o kung papunduhon? Ang tiyaton na lang hindi nakabalo kung may any vehicles ang kikiti. Hindi pa nakabalo kung hindi niliputang ang baboy mo. Sa number 2, assistance para sa mga apektado nga hog raisers kag caretakers ang ginaduso. Samtang may nagdugang naman nga 5 ka mga bag-o nga barangay nga nag-record sang hog mortality. May nagaka-record ginagakapatay nga baboy sa kada adlaw. Sang kahapon, Mayo 24, sa report ng Provincial Veterinary Office, 264 ka baboy ang ginreport na patay standing sa mortality record. Nalakip sa mga barangay nga bag-o nag-record sa hog deaths amo ang Bangkiruhan sa Cadiz, Gomez, General Malvar kag Miranda sa Pontevedra kag Napoles sa Bagos City. 66.5 million pesos na ang balor sang kahalitan tugas ang pagkamatay sa mga baboy sa nagkalain-lain nga mga masakit nga nag-apekto sa 14 na ka mga banwa kag syudad. Paday ng hugot nga pag-monitor sa mga baboy antes pa man mag-issue sang veterinary health certificate. Igasubmit naman karon sa Provincial Social Welfare and Development Office ang proposal para mahatagan sang livelihood cash assistance ang mga apektado nga hog raisers kag caretakers. Sa datos ng PSWD, sa ilang pagsapol sa Veterinary Office sa nagligid nga semana, 861 ang apektado nga hog raisers, caretakers, bangod sa pagkadula sang ilang nga mga ginasagod nga baboy. Ginapropose ang 2,000 to 5,000 pesos nga cash assistance. Sarang man maghatag sang separado nga bulig ang DSWD Regional Office sa idalom sang Convergence Program. We are discussing it with Agriculture and Veterinary Office and Attorney Diaz regarding that. Set aside na yung budget nito. Yes, sir. There are the budget for that. And as of last week, ni Doc Limana, nagkatag siya sa akon sa initial nga affected na mga hog raisers, caretakers. Though I guess daw 861 na
ang affected kag more to come pa every day. Mga pila man din ma'am ang mahatag. We are discussing and planning to give 2,000 to 5,000 pesos. Livelihood assistance. Livelihood assistance. That's for cash. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Isa ka bulan kag isa ka semana. Ini ang tiyon nga ginapangayo sa Victoria's Spilling Company para madula ang nagausbo nga baho gikan sa ilang water waste treatment facility. Samtang, ginatunan naman sa konseho sa syudad ang pagpasaka sang kaso batok sa kumpanya. Yaring report. Ilang panuro sila nga bago. Kahit every year, basta mag-clean up drive ka mo sa inyong tira sa sentral, ang baho nagagawa nila. Nagpautuwas ang gibubunot ang mga konsehal sa Victoria City sa ginpatigayon nga legislative inquiry sa sanggunian panglungsod sa kahapon tuhoy sa sinemana na nga baho nga nag-usbong sa syudad. Ang tanan nag-ugat sa natabo nga pag-awas sang molasses gikan sa tangke sang VMC sang Mayo 5 tugas sa mainit nga panahon. Ang suba nagpula-pula ang tubig pati na sa baybayon matapos ang molasses spill. Sunod sa Quality Control Officer ng VMC nga si Elaine Muhal, sa natabo ang molasses spill, ang iban nga molasses nagkadto sa Malihaw River, kag ang iban ilang agin contain kag nagrikta sa ilang water treatment facility nga amo ang nagatugas sang malain nga baho. During the time that the incident happened last May 5 during the spill of the molasses, so may harap na nagkadto sa Malihaw River, but then most of the spilled molasses we already contained and we directed it to our water treatment facility. So that now becomes the primary source of the odor. Nagpautuwas ang mga konsihal. Si Councilor Dexter Sinido nagsiling nga daw higko sang tawo ang baho kag hindi magwantahan kada mag-usbong na ang baho. So kami di ang kasama sa Victoria's. And worst is kami sa City of Government with Mayor Happy kami ang ginabason sa Facebook, sa media. Talagang nasugata kami na siya naman yung natabuman. So nakasubok ko lang kami ang ginabason sa inyo ang kwan. Sunod sa kay Barangay 13, punong Barangay Eric Alcobilla, wala tuo ang tawganay sa iya sa mga residente sang ila barangay sa reklamo sa baho. Kung biro sang sentral, ilaman kuno tanan nagakasalo, pati ang baho subong sa ilaman sa gihapon nagakadto. Our constituents, wala untak manawag sa akon kung ano na ni. So, wala iko nagtira sa VMC. Kung nagtawag ta kung ano ang resulta sa administration. But, papanuwayan naman kami. Dahil kung biro ako man, lapit kami, kung taho amon pagin, kung ligan kami, dapat ko sumugas sa amon. Ang VMC nagpangayo sang pasaylo sa syudad kag sa tanan nga mga pumuluyo nga nahulan kag nagpasalig nga ginahimo nila ang tanan para madula na ang baho. Again, amo na dito pangayo kami sang pasensya sa mga residente na naapektuhan. And ang amon nga assurance lang no nga ang amon nga board is very supportive gid sa tanan nga mga tika nga ginahimo sa PNC because they have already directed us no since the inception of the incident to deploy all available resources to fully resolve the issue. Ginapatun-an sa konseho sa kay City Legal Officer Attorney Medi Arbolado kung ano ang pwede mapasaka nga kaso batok sa kumpanya. That we request the City Legal Office to exert and study the possible legal repercussions and considerations about this problem. Nagpasalig ang VMC nga madula ang baho sa sulod sang isa ka bulan kag isa ka semana. Ang konseho nagaayo nga kun mahimo mapaliputan ang ilang pag-antos bangod nga duha na ini ka semana nga nagausbong ang baho. Is there a way na ma-lessen mo ang 1 month and 1 week? Hindi ka pwedeng mahimo ang mga other measures na bunan yung para ma-control yung baho. May mga mangingisda nga nag-report nga nagjutay man ang ilang kuha nga isda humalin sa nagkamula sa spill kag nagrikta ini sa baybayon. Nagpasalig ang VMC nga tagaan sang assistance kutob sa mga apektado nga mga residente. Sa Good Vibes, mga graduating students ng CSAB ang nakahimo sang artificial intelligence-powered nga basurahan. Sarang ini makasegregate sang cups nga himo sa plastic, metal,
kag papel. May-report si Romeo Subaldo. Kung himo sa plastic ang cup, sabihin man para sa plastic ini nagakahulog. Kung himo naman sa papel ang cup, sabihin naman para sa mga papel ini nagadiretso. Kag kung tin cans nagadiretso naman ini sabihin para sa cups nga himo sa metal. Ini ang Smart Trash Bin nga thesis project sa mga graduating computer engineering students sa Kolehiyo San Agustin, Bacolod. Sanday Eldridge Ken Espiritu nga amo ang system developer, si Kessler John Banasik nga amo naman ang in-charge sa hardware configuration, kag si Mary Eden Ordanel nga amo ang in-charge sa documentation. Mga anong kabulan antes natapos ang ilang team ang ilang proyekto. Artificial Intelligence kung AI ang nag-identify sa ginahulog nga basura pinaagi sa camera. May 24,000 ka mga images nga gin-feed sa microcomputer para ma-identify sini ang klase sang basura. Like for example, sa plastic, naghatag kami pila ka pictures, nagko kami pictures gid sa plastic mismo sa ginisa-isa ginamon. Lain-lain nga angles, shots sang aton nga cup. Tapos lain-lain nga stating kumos, gin-isi kag normal lang nga cup. Tapos gin-feed sa namon nga AI sir. Tapos si AI siya na dayon bahala nga ikilalahon kung anong gin-feed sa iyang. Hindi naging mahapos para sa grupo ang pagtapos ng sining nga proyekto, ilabi na nga may iban pa sila nga subjects nga ginatutukan, pero sa makita nga na-recognize na sa machine ang mga basura, nadula ang tanan nila nga kakapoy. Doon nakaginhawa bala tadlong sir, pagkakita na ga-process siya tadlong, gina-predict niya na tadlong, doon nakaginhawa na kami Mayo. Was there an instance nga hindi pa insakto yan ang pag-predict? May ara nung sa mga testing namon. Ara pa. So medyo kaka-pressure na kami to dahil medyo lapit ng defense to. Pero Mayo siya nung mismong mga pila ka days na tadlong na siya namon. Kag para maingganyo ang tawo maghulog diri sa ilang basura, may corresponding man nga amount sang kwarta nga ginahatag sa kada mahaboy diri nga basura. Sarang man sang machine ma-recognize kung puno na ang mga bin. Nagakonek ini sa cellphone nga amo ang maga-alerto sa operator nga puno na ang basurahan. Gin-publish nila sa social media ang ilang project kag mayara sang barangay nga nagka-interes sa sini nga proyekto. Sir, nagambal ang office naman. Mayara daw isa ka barangay na gusto mag-talk sa amon about sa amon na cases. Kaya na. Nga barangay, do you know what barangay? Barangay 38, sir. Barangay Captain. Para sa team, bilang mga estudyante, ini ang ilang kontribusyon sa susyudad sa nagalala nga problema sa global warming. Mas mayo nga aware kita pa sa aton environment kagahatag itap kaya bisan student ng Tablaw mahatag taman aton contribution para sa community kay syempre morning rising ang mga issues subong tungod sa global warming, ulan, flooding, landslide. Bukas man ang grupo makigbulig sa syudad kung kinahanglan ang ilang bulig kung luyag ini-adopt sa syudad ang iniklase nga proyekto. Sila ang last nga batch sang computer engineering students sang CSAB kay i-dissolve na ang kurso. Nalipay man sila, kami nabilin sila nga legasiya. Barb, grabe, no sa mo nga edad, nakahimo sila sa mga nga bagay. Kag bagay ni Guruming sa mga inanatamaran na mag-segregate, no? Kaya importante nga i-segregate ang aton nga mga basura. Pero kanabi kayo ilang interest para dira sa environment sa gihapon. Kagabi ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.